ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 12 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 4. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay o kung Bumbo Report Sunday Edition. Pizza 14 kita sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Kag Domingo karon nga adlaw, ikaduhang Domingo sa bulan sa Nobyembre. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtob kita sa tagna nga la 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon pag-updan kita sa aton yung mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton na Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radyo Bacolod. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita o na kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. May mag-utod to nga naglabanay mga kabyanan. Dito sa may southern part sa Negros Occidental, naghinubog ang manghod gin saway sa magulang kidaw kagahod gin linabu ining no ang magulang bago kita karon sang update sini nga report upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton kag subuman may aksidente man nga nagalunta dito banwa sa may o kun dito mga kabyanan sa may banwa sang Salvador Benedicto. 8 ka anay mga rebuilding NPA nakakumpleto na silang ALS course. Nakatapos giman sila no matapos na nagbalik ini sila sa sabak sa gobyerno. Nag-eskwela pagi sa alternative learning system. Kag nakatigayon na ini sila nga makagraduar. Kag subong man isa ka fetus lapsag nga nasa puan mga kabyanan dito sa siyudad sa Talisay. Sa natumpok nga mga basura kag inughaboy na tani galing kay daw na curious ang basurero sa may isa ka karton nga may higot nga basi importante bla mga unod pagbukad niya isa gali ka lapsag patay na nga lapsag mga kabyanan
ginhaboy sa basurahan. Susway man sang kaluoy kag wala man sang konsensya ang naghimo si di ba? Kag samtang sa ato panguna nga mga balita nasyonal sa ato nga mga top stories of the day. Philippine National Police ginkonfirmar nga si Bicoy Advincula ginman ang nagpatay sa 3 ka mga local politicians didto mga kabiyanan sa Bicol. Kag duha ka mga Japanese Navy ships ang nag-abot diri sa Pugsod, Pilipinas para silang routinary port call. Kag sa ato naman panguna nga mga balita international, mga balita gikan sa luwasang pungsod Pilipinas. Ang Santo Papa nagmuno sa pila ka mga kapungsuran nga wala kuno gina-atinder ang pagdamo sang mga pigado nga mga katawhan. Kag subong man ang Turkey dumili sa mga pumuluyo sa Iraq, Syria kag Yemen magpadulong sa Belarus. Ang nato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa sa sining palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. At least natin kuhaon ang report mga kabiyanan sa aton patrol. O mangikaw po natin karon dugay-dugay si Mayor Bing Leonardia. Daw sa ako pato sa subong sa meeting nga ginapatigayon. It's either mga 4:30 or 5 o'clock karon. Daw mangikaw po natin siya kay kuha kita sang update. May kantanan sa iya sinipag papanawag na sang executive order. Although wala pa man siya kapapanawag sang executive order pero manugpapanawag na sa sang executive order. In relation mga kabiyanan sa pagpainalom na sang syudad sa Bacolod sa alert level 2 sa COVID-19. Now, starting November 15. So buwas ining adlaw. Kag subuman istorya kita ginagmay sang politika. Now, ining may kaintanan sa mga kung ano ang ginapananaw karon no sa aton nga city mayor sa bahin sa sining sobra pa sa telenovela, masyado ka dramatic nga pagpatigayon karon sang eleksyon. Sa mga last minute ya kinamo sa mga patutsada ang mag-amay si Presidente Rodrigo Duterte kag subong man si Davao City Mayor Sara Duterte. Ang pinakalitis banwa nga pahayag ni Mayor Sara Duterte abong nag-file siya sang sa iyang kandidatura, nag-withdraw siya no sa iyang pag-file sang kandidatura bilang magpa-re-elect as City Mayor of Davao City. Kay nag-file siya, ma-file siya sa iya sining kandidatura bilang Vice Presidente sa Pungsod, Pilipinas. Amo ni iyang una giginbuyan sa nga mga payag sa nga nagligad mga kabiyanan nga simana. Pero sa panibago nga payag subong sang alkalde sang syudad sang Davao, iya naman ginhambal nga ti ginimo niya lang ang pag-file o kung ginimo niya lang ang ining pag-file niya kuno sa COC nga magapadalagan sa bilang Vice President to meet halfway sa mga panawagan sa iyang mga supporters nga magpadalagan siya sa bilang presidente nga hindi niya gusto magpadalagan bilang presidente. Hindi niya gusto galing kay gusto niya pagbigyan ang panawagan sa mga katawhan. To meet them halfway, suno siya, kaya mo na nagpadalagan ako nagpadalagan ako bilang Vice President. Siya pero damo naghilibion sa tong Nobyembre 8. Madamo sang sano to, no? Damo ko no sa man naghilibion banwa. Sang may date siya gin mention it's October 8 or November 8
Damo sang nagilibion nga mga supporter. Kay gusto gid nga maglagan ini sa banwa bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Di ka damo sa nagilibion nga lagan kay sa presidente do ka sistema do mo sinabla. So bangon sini banwa siling niya hindi ako gusto nga may magahibi paliwat nga mga supporters ko. No, hindi na siya gusto nga may maghibi paliwat. That's why bantayan sa Nobyembre 15 kay hindi na ko gusto nga may magahibi pa. So ano ang inyong pagpakot-pakot sini kay gusto ni Inday Sara? Nga wala na sing may maghibi pa? Kay may mga nagahilibi mo. Nga gusto gid siya padaganon presidente. Pero hindi una-una pa lang hindi gid siya magpadagan presidente. Nagpadlagan siya, nag-file siya sa certificate of candidacy bilang mapare-elect bilang alkalde sa siyudad sang Davao. Yung galing sa uli, nag-vice president naman siya. Sa uli, tiyan mo naman no, nga kunugin pagbigyan nila ito mga supporters siya. That's why nag-file siya sa iyang certificate. Nag-file siya as vice president. Siya pero hindi na ko gusto nga may maghibi pa nga mga supporters ko kay may naghibi na nga daan. Di sa pizza 15, hindi na ko gusto nga may maghibi pa. So ano ang silingon sini, Banwa? Hindi nagapakita nga sa maabot nga Nobyembre 15 ang final gid nga pagapadalaganan ni Sara Duterte, hindi niya vice presidente kundi mapadalagan siya bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Ayan mo ni ang buot silingon nga hindi na siya gusto nga maliwat pa nga may maghibi nga mga supporters niya sa November 15. Amo na ni bala ang ginasiling nga final na gid ni way nasang kung ano-ano pa yang mga patutsada. Final na gid ni nga final answer na gid ni magapadalagan sa bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Kung magapadalagan sa bilang presidente sa pungsod Pilipinas, Banwa, may dako man ang posibilidad kay ginalang tao karon. Ngangya sinamay nga presidente karon si Presidente Rodrigo Digong Duterte ang magapadalagan man bilang vice president. Bisan hindi sila isa ka partido, kung matabugin man pwede na iya bisan hindi sila isa ka partido nga magapadalagan si Sara bilang presidente kag magapadalagan man si Presidente Rodrigo Duterte bilang vice presidente. Siling sang mga ara lang sa palibot nga nagapanilag tapos ng eleksyon. Tapos ng eleksyon, kung magpadalagan si Sara bilang presidente, mapadalagan si Digong bilang vice presidente, mahimo nga announcement na lang ni ang matabo sa maabot nga tuig 2022, maabot nga bulan sang Mayo, sure na ang kadalagaan sang duha. Kag ano ang matabo kung magadaog ang duha, mga kabyanan, mga kabumbo, ano matabo? Kung madaog si Sara Duterte bilang presidente, kaya magdaog si Digong bilang vice presidente, may posibilidad nga mag-resign si Sara Duterte agod mangin presidente sa liwat sa sulod sa anom katuig si Presidente Rodrigo Duterte. Amo na mga posible nga mga senaryo, although nga wala man ni naton ginambal nga 100% na gid nga bullseye na gid. Budlay mahambal ka bullseye na. Kay basi ang imo nga bullseye bala may mo black eye. Wala magsiling nga bullseye na gid ni. Pero may posibilidad nga amo ni ang mangin senaryo Banwa. No, amo ni mangin senaryo nga hinali magdaog si Sara Duterte as president. Kay magdaog si Digong Duterte as vice president. Mag-resign si Sara, mangin presidente sa liwat si Presidente Rodrigo Digong Duterte. Ang pamangkot, basi makadaog si Bongbong, kay bako inkontrohanay si Bongbong Marcos kay si Sara Duterte. Wala na tsansa mga kabyanan, basi wala na tsansa kay pagkaabot sa buwas gadlaw amo ning bantayan ta. Basi bla pagwas ang ruling kay i-disqualify si Bongbong Marcos. Kag or kung di ka di-disqualify basi kusa na lang nga
mag-withdraw sa iya sining certificate of candidacy. Amo nang balantayan naton buwas. Kung sa tion banwa nga ang ruling sa petisyon sa kay Bongbong Marcos hindi magpabor siya kag i-disqualify ining nasambit yang anay senador nga magpadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Ang pamangkot, sino ang sa likod sini? Sino ang sa likod sining petisyon? Sino gidayan ang matutuon nga yara sa likod sang sining petisyon nga i-disqualify si Bongbong Marcos? Be, palibugin nyo na, be. Kung sino ayan ang matutuon nga sa likod sini. Kung may arang man sa likod sini, banwa, nga mga grupo, nga amoy ng lantaran sumo nga nagapanawagan gid nga i-disqualify siya. Ang pamangkot, magluwas sa sining grupo, sino ayan ang kuter mayor, sino ayan ang regakuti pagid para ma-disqualify si Bongbong Marcos. Sino ayan ang may gahom karon kag may kapasidad nga magkuti sini. Abi ba palubugin nyo paminsanin nyo kung sino. Pero amo na mato ang mga senaryo nga posible nga matabo banwa. Bangod nga hindi man basta-basta nga hindi man basta basi man malaso ang kandidatura ni Sara Duterte kung mag-inkwentuhan ay sila ni Bongbong Marcos kay aton nga batunon kag hindi si Bongbong Marcos may araya nga mga supporters sinatawag nga Solid North. Solid North kag ang mga Duterte Solid South. Di karon kon maging-kwentuhan na ang duha, kaya hindi man sila mag-updanay, kung maging-kwentuhan na ang duha, hindi matunga ang buto mga kabyanan sang Solid North kag Solid South. Matunga kag basi mas damo pa ang buto nga maisip para sa kay Bongbong Marcos. Ay sadya niyo. Pero kung ma-disqualify si Bongbong Marcos banwa, ma-disqualify kag or di gani withdraw siya sining certificate of candidacy, mahimo nga kung valid ang reason, mahimo nga ang supporters ni Bongbong Marcos magakadto sa kay Sara Duterte. 28 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 4. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Report Sunday Edition, sobra na nga mga kadramahan perti na gid nga pagbago ang natabo subong sa bahin sa aton nga electoral process. First time in the history sa piniliay sa pungsod Pilipinas nga sobra ka dramatic. Sobra mga kabyanan ka kaangay sa telenovela nga ginasundan naton nga daw hindi kita makabatas nga hindi masundan kada adlaw kung ano ang sugpon sang istorya. No, amo ning nagakatabo karon sa aton nga electoral process nga hindi na kaangay sadto nga daw na blang way naton ginatinuntuhan ang paminsaron sa mga katawhan. Subong ya ginampangan ang politika, ginampangan pa ang balatyagon kay panghuna-huna sa mga butante. This time ko na report sa patrol upod sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa patrol. Anong sitwasyon sa Bacolod matapos ang pagbubo sa madamol nga ulan? Kay iban pa nga mga reports. Bombo Grace Lynn Lubaton, please come in. Go ahead. Sige. Yes, no? Kamudan? Sige, go ahead. Kamudan, live ito rin sa Central Market sa Bacolod. Sa mga nagko nga merkado, no? Sa siyudad sa Bacolod. Kag subong kamudan makita sa ang palibot dere masako, no? Kag kagina sako-sako pagibabodan kay lawig ang pag-ulan, no? Pag-ulan kagina may dalang nga nag-uog kag pag-pulo pangilat. So, kamudan ang ato sini nga kalangitan subong maawa na naging kamudan. Like kagina pertigid kagalong. Pero kagina may mga pagbabahagin man sa pila ka mga area. Yes, kamudan kay halina ko sa south, may editorial pagabot sa sudad sa Bacolod may mga baha-baha, no? Mahagyan sa ibang area. Kag subong naman nga kamudan
Bakit tayo makita nga baha na? Bali wala Nga- na, ubos na to, nag-subside na ang tanan nga tubig nga sa dalan. Yes, mumada ng subside na. Madumduman, mumada ng mga pila ka mga lugar na bahaan diri, mga kagina, pero kay nag-subside na kay tungod man sa clear man wala sa DPWH. Ganyan mga sinana pa mula. Aha. So nagapakita nga daw ka okay na gid sang drainage system naton diri sa Bacolod kay masuyop na gid pinalom ang tubig. Yes, mumada. Pati na, okay ng drainage system naton. Sabi na kita mumudan sa inapulian ko, no? Sa puro carbik, wala tumayo na baha. Mahina to agyan kung ang tempo ulan-ulan. So, hindi naman gate sama sa mga Sige. So at least subong nagtawhay na. Why kasi may makita dira nga mga basura abi nga nagalinapta tugas ang pag-ulan kay pagtaas man sa tubig. Wala kay pumudan sa Central Market, no? Matinlo ang palikod. Wala ka tayo makita nga marka abi no sa pagbaha kanina nga example mga basura. Wala kay pumudan. So katawhay ang dalan sa malisip. Okay, sige. So pumudan kapag sa mga balita naon tanita may ang vehicular accident na tabo sa Panwas, San Salvador, Benedicto, Bombadan, Stacionente sa Barangay Igmayaan, no? Sa Puro Cobra, Barangay Igmayaan, ang driver Bombadan sang isa ka motorsiklo ang unconscious, no? Tani ka sang update kung kamusta na ini. So Bombadan, ang rason ko nga aksidente tungod sa overspeeding, no? Manang rason nga Tama ka dasig ang pagpadalagan inablang kung isa daw pamatsaga mo daw may nagalagas nga demonyo. No, vamos. So, wala man lang ni premyo sa pagpalumbaan. Sa kaya patagan. So ang biktima pamadan ang si Arson Penis, no? Para sa legal aid kung minangkat isa naging kilala kay Nico Balateria, araya sa minor ang iya sininga edad kag mga residente man mamudan sa nasabit nga purok kag barangay. So fatal mamudan ang ito sa driver. So aton na ni balon kung kamusta na iya nga medical bulletin sa mga kapulisan man sa Salvador Benedicto Police Station. So mamudan kadto kita sa sudad sang Tarisay ko sa diin may nasabkuan mo ulan nga laksad no bayi patay na bamudan. According sa atong mga kapulisan, may isa ka garbage collector ang naglantaw no sa mga basura na ilaging kuha para na sila bamudan sa landfill. So sabihin niya, uwi na nila ang basura. Nakita nila mo balagi sa karton nga nakahigot. No? Makita nila sa atong litrato ang higot ang muning straw bamudan. So, unod. Sabi nila pamudan, mga bagay, talang mga pusdan sa komportante nga bagay, kaya naka-intact kaya mo. So, ang unod sini, sa karton, isa pa papayi, nalaksag na wala ka sang kabuhiwin. Umbilical cord sa pamudan. Kasi according sa Deputy Chief of Police sa Talisay Station, nga hindi pa wala lawik, no? Ining bata, hindi kabuhi pa ni pamudan, sa dindiri, hindi sa upon din naupod sa basura. So bali may posibilidad nga ni siya tugas ang abortion? Wala lang kababadan kay Balo, no? Kay posible no? Kag subong inaibalo pa na kung sino ang iloy sini sang bata babadan. Samtang ang pangkay sang sini bata kon lang lawas ini aran na sa Manakla Funeral Home, no? Kag ang DSWD na ang bahala sa pagpalubong sini sang saksag patay na sa puwan patay sa isa ka basurahan mo ba? So madan pamatian sang pahayag ni Police Lieutenant Marion Vicente Benamor. Bata ni siya. Dito na nila nakuha sa garbage collector. Wala kundi i-collect sila garbage. Libot is Talisay. So sang inugula na nila dito sa landfill, dito sa sa garbage area, nagyan sa dump site. Daw na-curious sila bala kay may nakita sila isa ka karton nga wala pa bala nahubad ang straw.
So ginatanaw nila nga basid na kung may mga something nga importante dira ginubad nila. So dito nila nakita nga may may newborn newborn baby nga tuto na sulod sa ikubag nga nakasulod sa karton. Tapos so galing kay hindi na nila ma-determine kung hindi na nila ma-collect ang karton ngayon na kay nakalibot na sa subilog ng talisay mo. So sang lapsag, sir. Patay dito siya ginagyan ay namon sa kwande sa local health. Yung pa-declare sa doktor na na patay na gid. May umbilical cord pa, sir. Miyara. Siguro ma-determine na mo siguro hindi pa dugay na patay ang bata kay wala pa siya nang gitom. Nang anong gender sang bata, sir? Babae. Babae. So as of now, wala pa kang idea kung sinong nag-iya sinisang bata or ang nanay sini. Kay ti nang kabalo ka na hamo na nasa garbage truck ang ang mga basura ti dito na nila nakita na ya sang inugdump na nila sa dump site. Hambay sang investigador ko wala man sila mga kwan mo, wala sila markings nga nakita sa kwan. Sa bata. Kaya ba napaluha pa man namon kay napamangkot pa na namon ang ang collector to sa nakalakapod sa garbage truck kung mga probable nga mga areas nga nakatuan nila nga ma-recall plan nila kung dito nila napa ang ang karton bala. Actually nga isubong liwat ang bata, sir? For now mamara sa sa Manapla. Funeral home. Tapos ang doon nag-take disposition sa to ang DSWD Talisay. Budan. Kamo ni nga kinungod kung budan ang bata. May iban yang ginawa ka pangamuyo para nga matagaan sang bata. Way nakaangkon sang tsansa nga makabata. Samtang hindi gusto nga magbata, amo nagabusong. Kaya pagkatapos ipahulog lang. Kairo, ningit kung budan. Tani nga, tag na lang kapon. Mugani. Oo. Yatag sa kwanto yatag sa mag-asawa nga wala sang bata. Oo, kumudan. May tsansa ka pa nga magbata kay hubin ka pa ya. Wala, no? Kapay pataning nga madusla man ang nag-isin Lagi ang siloy sa kabasya. Naputos ni kumudan sa karuton, kaginigot sa... Kag sa kwan man, kag sa mga lalaki, pariho lang, laki kag bayi sa mga lalaki man, abi, kung hindi man lang niya makasiguro lang, nga masaguran, nga hindi pa preparado nga mangin amay, hindi mag-desider. Hindi magpainali. Hindi magpainali. Kay ang ginapaminsar, sus kung ano lang niya nga batsagan subong bumbukim. Kag pagkatapos, way na ginapaminsar niya, lusob na lang niya nga lusob. Way ginapaminsar kung ano ang mangin resulta sa paglusob niya. Wala din ginapaminsar, kumudan, nga ang kaluluoy, amo ang bata. Kag pagkatapos, fully grown na to siya daw siguro basi inog bata na gilangit daw inog guwa niya na gilang to nasarangan mo na yang nga dalahon sa sulod simo taguangkan sa sulod sang 8 ka bulan or 9 ka bulan anay nga inugwa na ikuam mo ya ihaliin mo da ya ang malagani ko mo kaluoy makita mo lang mo ang insert ang litrato. Nakita mo ko nga wala na flirty. Maluwi ka kito matulog. Imagine mo lang nga isulod mo lang niya sa karton tutoy? Planado di ba nga hindi kisaya or kusya kisaya nga i-salve or hapoy ang bata. Amo gani, sige. So, babadan, amoy ng mga brigada, like kita diri sa Central Market, sa Bacolod. Si Bombo Grace din sa report para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Report gikan sa patrol. Nagdulong sa inyo sa oras 39 minutos ang nakaligad sa tagdang alas 4. Balikan nato ng pila pa ka mga reports pagkaligad ginamang sa pila ka mga mapuslanon nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyan po tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon. Number 1! Basta Radio
Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. 10 minutos na nabilin kay magadangat kita sa tag ng 5. Mangin kaupo na naton si Mayor Bing Leonardia pagi sa telepono na kay buwas nga adlaw magasugod na nga ipatuman ang alert level 2 mga kabayanan sa syudad sa Bacolod. No, buwas nga adlaw ni Nobyembre 15. No, ano ang latest karon no kag kung bala tay balo naton kung may mga executive order na nga na-cut si Mayor Bing Leonardia sa biyang linya. Mayor, mayong hapon. Bumbudan, mayong hapon sa tanan nga mga tagsalamati. O, nagabiyahe kami subong. Okay. Pating signal. Sige lang, okay pa man ang signal mo, Mayor. Anyway, may ara na kita executive order, may kang tanan sining pagpaidalom na sa level 2 ang syudad sa Bacolod. Okay, kahapon natin nabaton ang informasyon o butang ka mando ka. Ayan lang pasan lang doon sa hello. Okay. Nagasirit, okay lang. Okay, go ahead, Mayor. Okay, ang sound system lang. Nagasirit isa pa. Do may sirit gamay. So, napatay na ganun. Napatay mo na. Okay. Dali. Pero daw okay naman, Mayor, daw okay man lang, klaro man ang audio mo. Okay. Go ahead. Tingala na kung may nagasirit, may nagagahol. So, wala epekto sa imo na. Kalain din sa ako ni. Sa imo daw kalain sa audio, dali lang. Nagatula. Nagasirit siguro? No? Pandiga ho. Dali. Hindi ka kabati. Sige lang matawag kami, abiliwat. Sige. Okay. Sige. 8 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng 5. Diri sa ato na pangalagad sa panatuntunan na Bombo Report sa Sunday edition. Gina-adjust naton ang aton nga linya sa komunikasyon sa kay Mayor Bing Leonardia. Daw kay nagabiyahe ni siya subong, mobile siya. Pero pagbigyan niya nga aton nga pag-interview subong sa iya, no? Okay, sige. So, ano ang posible nga matabo kag ano ang pagpananaw karon sa aton nga City Mayor na kay ginapaidalom kita sa alert level 2. No, diri sa syudad sa Bacolod. Kag amo man ang pangayo sa nga nagligad nga dapat i-alert level 2 na kita. Sumpunan ani karon ang pananawan ang ekspektasyon sa aton nga City Mayor buwas nga adlaw pitsa 15 sa sining super dramatic electoral process in the history, no, in the history, in the making. Posible mangin makasaysayan ining, no, history in the making. Pagkatapos buwas nga adlaw sa sunod nga mga tinuig, mapagkit na ni sa kasaysayan sa pungsod Pilipinas ang pinaka-dramatic nga electoral process, pinaka-dramatic nga eleksyon sa pungsod Pilipinas. Pamangkuton taman si Mayor Bing Abicon base diri sa syudad sa Bacolod, may ara man naghahanap lang nga mga substitution, no, kag tanaw naton kung ano iya ang ginios-gios naman diri sa syudad sa Bacolod. Daw ka kuan gid pigaw gid sa signal, no, kasayang ni karon ang aton nga chimpo nga daan medyo nag-inulan-ulan naman, basta mag-ulan-ulan gani pati mga kuan naton, mga communication naton, telecommunications nagkuan man daw gina-tiyanghaw man. Sige, 6 minutos banwa ang na bilin kaya magadangat kita sa tag ng 5. Iti sa aton nga mga tagpalamati sa mga Facebook viewers subong, ano ang inyong nga pananawan buwas
ano ang posible nga mangin senaryo? Magapadalagan gibala bilang presidente si Sara Duterte kag magapadalagan bilang vice presidente si President Rodrigo Digong Duterte. Hibaluon nato nina sa buwas kag ambot kun ano ang pananawan karon niya sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Standby Bombo Liani Zil Minardo daw kay kuhaon ko dugay-dugay inyong mga report kag panumbalik report dira sa patrol sa pila ka mga police reports. Sige. So ginatry nato no nga makabalik ang aton nga communication ang linya naton sa kay Mayor Bing Leonardia. May mga meeting siya ginapatigayon kag naga-mobile siya. No, bumbukim okay na siya, no? Kag kung pwede i-repub mo siya dayon, no? Sige. Ari sa piyak nga linya, ano? Balikan naton si Mayor Bing Leonardia. Mayor, sa liwat may hapon. May hapon, dumbudan. May hapon, liwat sa temperamitis, sabay pa nga mahirong linya ta. Yes, sir. Okay. Wala pa kita sa nga kuano by tomorrow magpagawa ka na sa executive order or karon sa gabi, Mayor? Yeah, okay. Kahapon na mo nyo natin ang informasyon kag ang announcement ang isang IETF na lower na atong alert level. Kaya nakalipay natin nga sa itong una nga level 4 na nakataas yun. Tungod na nga nakita naman nila nga nagmanugbo naman ang cases sa atin. Nahatagan kita sa bago nga level. Na naging alert level 2 lang kita, ang rank kita, no? Pero opportunity naman, ang level ng Visayas, nagpolariya kita level subong. So, that means mas mga makabuwa ko sa subong ikumpara sa una. So, as to the exact mga Italia sini, ara na nasa may draft kami, isa ko dala ko dito. Pero, yung istoryan pa naman, ni Vice Mayor Orchid, ni Councilor M.A., and Dr. Tulungon, sabi din, si legal officer dito ba yatan kung bakit karoon na bago tayo na live. Okay. Auto just circulate ka mo subong. Anyway, ang importante nga nagnubo na kag daw hindi na masyado ka-alarming ang kaso diri sa siyudad sa Bacolod kag definitely tuloy-tuloy na ini, Mayor. Well, amo na ang aton pamikaroon nga ang istorya sang malagtas ang COVID dasaka pa na o damo kutay, no? Pero ang ating subong na ginahandong din sabay pa nga mag-operar ang tanan. Ano ang pag-intensify ng vaccination natin? Okay, bisan si Dr. Adriana Subaan na amo ang regional director sa ating Department of Health. Pagbalugid sa amon na isa sa factor nga dako naglubong atin nga mga cases amo ni ang pagbakuna. Yes. Sige man. Sorry lang gid bumbuda na pero medyo na alang-alang ako kaya ko sa isa pa meeting nga ako nang ginahulat. So, if you don't mind, medyo rapat lang sa dutay. Can you ask me your questions na okay, ginahulat ko nila subong. Okay. Dumalang-alang oras mo, Mayor. Okay, gano'n. Pero at least, amo na, para buto nila nga bukas na subong kami ng executive order. Sige. Kita na ko ng diferensya. Ngayon, ko lang dyan ang imubulid sa kampanya. So, nag-ulan ko na rin sa dumanan yung kampanya magkuto vaccination.
Kaya tanaw mo, kita mo sa Manila, naghagan-hagan, kaya damo na sila nabakunahan mo. Pero sa mga lugar nga taat ang vaccination, mayo ang COVID numbers nila. Okay. Pag lang din kinanan, tagit ang pagpapakuna eh. So, Sige. nakapulit kami sa inyo sa Bumbo. Okay, no problem, Gid. Hatagan din sa encouragement ang atong pumuloy na magpabakuna to nang. Mayor, samtang nagabaka-baka ka sa kampanya, batok sa COVID-19, may mga grupo man nga nagabaka-baka kampanya subong, galing kayo sa politika, ini siya? Amo gani na, kay amo niya, kami kabulo ka bumbudan, haling sa pag-umpisa sa COVID, kang February 2020, wala kayo sa haling-haling sa bakunod mo. Which is wala kayo sa haling-haling. Kaya naibigay ka sa pag-atubang sa COVID. Ang wala nilaya, lang sa butahe na lahat. Okay. Mayor, damo po ko tali pa mangkot sa imo, galing kayo. Amo gani. Sayang pwede masugpunan buwas ang interview buwas udto. Mayor, silin ko basi pwede masugpunan na lang sa udto buwas ang interview. Sige. Tagon talaga ko matapos ko dito sa bumudaan ha. Sige, Mayor. Okay, sige, Mayor. Kaya nga po sa tunan. Okay, sige. Si Mayor Bing Leonardia, kabudlay manikon. Inag-interview ka, may meeting, galing mo nga interviewon mo. Ti do ka bitin-bitin gid no kay damo pag kita pamangkot way labot sa COVID kang COVID ya. Amo na niya ang tapos na no kaangay na nga natapos ang senaryo no. Natapos na ang manugtapos na ang COVID. Ang aton niya subong konsentritan ang sabahin sang politika kay masyado ka interesting subong banwa ang dalagan sang politika sa nagilapit nga eleksyon bangod sang madamo nga mga kadramahan nga nagakatabo. Sa nasyonal kag sa mga lokal man amuman may mga ginius-gius man nga basi may mga himuon man nga mga kadramahan kaangay sa ginahimo subong mismo sang aton presidente kag sa iya bata nga si Sara Duterte. Daw nga medyo sino abe magsiling nga hindi ni dramatic, no? Magsiling ka nga kadramahan, way man nagasiling nga katuntuhan agid kundi ilan na nga style mo nga mangin dramatic ang ilang nga dating. So ginadramahan ang pumuluyo para siguro nga kung ano man ang katuyuan sinadira depende na sa inyo yang pag figure out kung ano ang mga katuyuan. Pero sa pagkamatuon may aras ang nagakatabo nga mga dramatic, no? Nga mga filings ng certificate of candidacy, mga dramatic nga mga nagapadalagan man dira nga kung kaysa daw nagakuan man sila nagasentimental pa kay nagabalakhuon pa. May kung ano-ano na lang, may araya nga hinali lang nag-ulhot ka magsinya ya. Mapadalagan ko presidente kay gusto ko kanya magpangalagad sa pungsod Pilipinas. Sa uli, masiling niya nga, hindi gintawgan ng kutuabi sa partido mo, mapadalagan siya kung gusto niya magpadalagan ni Sara, naog man lang kuya dayon. Imagine nyo na banwa. Ini ang mga aktwasyon. Mapatihan taman, batunon naman kung hindi. Ini ang aktwasyon na masyado kaklaro yang nga patimaan, masyado kaklaro ang buot silingon nga daw ay naging seryoso ang bisan ng pag-file sang certificate of candidacy. Wala na yasang ginatawag nga seriousness. Banwa. Imagine mo na yung mapalagan ko kay gusto ko mag-servisyo. Sa uli siya yung statement naman. Kilala nyo na kung sino na. Siya, anytime, manawag ako sa ma-withdraw ko sa certificate of candidacy. Kung sa tiyo niya nga gusto ni Sara Duterte magbulos. Ayo. Doon kalawat-awat banwa, no? Pila na lang ka oras. Malunis na. Amo rin nga balantayan sa pungsod Pilipinas. Amo na siling ko nga tawa na nang sa bakuna. Sa politika naman ta subong nga. Dili sa sunod sa Bacolod, ano ang matabo? Baw ka damo lang sa mga kadamo lang niya sa mga nagakalanabo man di, damo sa mga gusto yang magapungko man.
diri sa syudad sa Bacolod kag grabe man ang mga dramatic man yan nga mga ginahimo nga kung malimbungan ka or kuan ka bla, malipat kasi mo yung nga pang ino-ino kag madala ka, makasiling ka ganyan nga, wow! Amo niya nga serbisyo. Pero pati ka na, nakita lang makita mo na yan sa palibot kay chimpo eleksyon mo. Yung mga tradisyonal yung mga politisyan na banwa, yan ang kung chimpo eleksyon, visible. Kung nakapungko na, invisible. Visible. Kung kung chimpo eleksyon. Pagkatapos eleksyon, invisible. Kung chimpo eleksyon, nag-aalam. Nanotisyan nyo banwa sa mga nagapadalagan. Chimpo eleksyon, masyado kaalam. Kag-ara siya tanan nga mga bright ideas. Sa kung paano magpalakat sa lokalidad o sa pungsod Pilipinas o sa LGU. Ara sa iyang tanan niyang kinaalam mo. Siya mo ni himuon ko. Siya mo ni ang dapat nga matabo. Dapat nga may pagbag-ogid. Tanan nagasinggitan sa pagbago. Bisan pagani banwa si Sara Duterte kag ang grupo niya. Gasinggitan sa pagbago mo. Ngayon na balang nagakalipat sila nga ang sa mga supporters sang mga Duterte nga ang battle cry sang una ni Digong pagbabago mo. Ti asa sumong pagbabago gyapon natapos na araw-araw na yang natapos ng anom ka tuig isa ka termino sang presidente. Ang singgitan ta sumong pagbabago lang gyapon. Wala gid sa may pagbago. Wow, sang anom ka tuig nga insulto naman ay sa kay presidente Rodrigo Duterte yang nga masinggitan pa ya karon gyapon sang pagbabago nga. What do you think of me? What do you think of me? Thinking of you? Ginahimot na ni Kilandawan banwa kido. Daw ka Kilandawan ni man sa eleksyon subong mo. May mga pagbabago ba nga kwan? Kung kisa ka kalipat kasinggitan sa pagbabago, kung kisa ka kahambal man siya, ipagpatuloy ang pagbabago. Ipagpatuloy ang pagbabago. Pero kung kisa ka kalipat mo, ginadiritso siya pagbabago. Hindi ka mo magsiling pagbabago. Ihambal nyo lang ipagpatuloy natin ang pagbabago. Kay, hasta subong ara pagyapon sa proseso ang pagbabago ang ginatawag. Sige dili sa syudad sa Bacolod na muna. Kung hindi pagbabago, ang ginasinggitan banwa, change. Do mo na gyapon no? Bumusaldi mo ligi ko be ano ang English ang pagbabago gani? Change, no? Ayo. Amo ni mga battle cry banwa no sa mga politiko, sa mga kandidato. Pagbabago, pagbago, no? Pagbago, change. Change is coming. Tanan na lang yang nagapadalagan halimpas ang una nga natubuan ko buot. Puro na change mo. Sus, kapila na tamag change. Daw ka nga ibalaya nga nag-iilis ng tabayo. Balaya nga siya, buwas karon dugay-dugay, mailis naman ko Yan ako ng politika. Nag-iilis-ilis bayo na dyan. Mailis naman ko bayo karon na. Kaya pagka after 1 hour, mailis naman ko Kaya kinalan ang pagbabago. Kinalan ang change. Hala, hasta subong ang singgitan, change gyapon mo. Ay, oo. Kung ano-ano na lang ang madumduman, kay man nag-aalam gani sa nasiling ko na, ang mga kandidato, ang mga nagapadalagan, ini mga politiko, naga-triple ang ilang kinaalam, basta chimpo eleksyon. Ari mo yung mga ideya nga nagaginwa nga sus. Pamatyagan mo nagagalata ang utok mo. No, nagagalata ang utok sa kung paano magpalakat sa gobyerno. Pero kung ara na gani nakapungko, ang siling nga nagagata ang utok, wala na nagagata. Doon nagkaging. Why na nagagata. Doon nagkaging na. 9 minutos na nakaligan sa tag ng alas 5. This time, kung ano to report sa panumalik report sa patrol. Upon sa kay Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Dan. Sirakso ng isa ka lalaki matapos na ginalabo sinisang iya nga manghod dito sa may sitio Labugon, Barangay Ilog, Negros Occidental. Kung di nang suspetsado ginkilala kay Joselito Diungon
Joselito Jungon, 48 anyos ni siya, kaga single nga lalaki, laborer kag residente sa sitio Labugon, Barangay Ilog, Negros Occidental. So ang biktima naman na bombodan, kinkilala kay Arnold Jungon. Arnold Jungon Nagdolingko, married, ini siya bombodan kag 53 anyos, kag isa man ka residente sa nga nasambit nga lugar bombodan. So sunod ini sa Ilog Municipal Police Station, no? Naka-receive ini sila sa nga phone call nga nag-inform sa ilang nga mayara hacking incident nga nag-transpired sa nasambit ang lugar bombodan. So bombodan ining duha ka lalaki nino o na mag-utod naga-inom-inom ini sila sa nga hinali ini bombodan nga nilalisay kag nagginaisay ini sila bombodan. Pag iniya ang biktima ginalabo ini siya golpeada sa iya nga mangkod. Kung sa diin na bombodan, nakaangkon gid ini siya sa nga injuries sa iya nga left shoulder bombodan, na duwa ini ka injury ang iya nga na angkon sa nalain-lain nga parte sa iya nga lawa sa bombodan. So ang persona nga na biktima so ginagilayon ini nga gindala sa Lorenzo de Zayco District Hospital sa Cabancalan City para matagaan sa nga medical treatment sa bombodan. So sunod sini Ilog Municipal Police Station na bombodan hindi naman ini magapasaka sa nga kaso ini ang magulang bombodan sa iya nga manghod. So bombodan ining pamatian naton ang dugang impormasyon sa detalye kay Police Staff Sergeant Joseph Nelson Atiera ang IOC sa isang Ilog Municipal Police Station. Na-found out namon yang ini naglaban na is magutod. Ang biktima si Arnold Jongon. Tapos ang suspect sa pagpanglabo si Joselito Jongon, manghod niya sini. So sa pagpangusisa namon dito, na found out nga may mga hindi sila pag-intindihan ay paglalis-lalis kay tungod nga nakainom, parehas nakainom. So base sa tendencies dyan nga pareho sila nga duwa, si Arnold Jongon may pilas ini sa abaga sa may ilok kampi sa nawala nga parte sa iyang kamot. Yes. At the same time, si Joselito is nagareklamo man, nagaindang man sa sakit ng iyang likod. Siguro, sa pag-grappling dito, pag pinukutay nila, amo ni siya nga nagreklamo man sa sakit ng iyang likod, which is, nag-decide ang aton nga attending physician, based pa sa iyang physical examination kag mga x-ray record, i-confine sila. Ang victim gin-interview ko kag sa akong pagpangusisa kag pamangkot siya regarding sa status kung wala papalion na yung kwan niya ang iyang pilat kung gusto niya mag-file sing kaso. So nag-testify man siya even ang iyang asawa nga tungod kay manghod niya hindi siya interesado magpasaka kang kaso. It is tungod nga nadala sa makahulubog na nun ang ilang mga emosyon. Amo na siyang rason. Okay, so amo sir ang nila sining ginawayan sabta nagainom sila sir. Actually lain-lain sila. Hindi na sila ofdanay inom. Hindi na sila ofdanay inom. Galing ang magulang si Arnold Jongon bali nagkadto sa balay. Kay katuparay lang ni sila balay mo. Paray ni sila balay si Joselito amo ni siya ang soltero o ano gani tawag ni inang laon kung sa aton dialect na. Oo. Nagagahod ni siya sa iyang balay. So siguro na-retire man ang magulang ginsaway siya kag naglalis sila dito. Punen ro super why man sila sing dalong away. Oo, dalong din away kay amo lang na nga siguro tungod sang kahulugbon naglabot sa punto nga nagpinilasay sila. Ano man sir ang gingamit pang labo sir?
Bali, kuha na siya, kinbulo, atong ispading na tawag nila, pang tabasong tubo. Yes, sa Bamudan. So, Ispading ang gingamit, ispading. Yes, sa correct na Bamudan, no? So, mang budlay kiti ni Bamudan, tumatugungan ang lawas ang agwa di pataranta kay di gaka MP7 na Bamudan, no? Baka MP2 na sila. Kaya ang Hindi mo na masaway kay hindi na makabati bagting. Amogid gani Bamudan, no? Pareho man sila nakainom. Si amogid ni ang agwa, no? May isa ginadri nga maperde, may isang kung satan pa Bamudan, may isang luhaan. Te ang natabugid ang nagsaway nga magulang, so amugid ang nalaban sining sang iyang manghod Bamudan. Amo gani man ti lang gani kay way mapuruhan. Amugid gani Bamudan mayo lang gid hindi gani mayo Bamudan kasi nalaban lagi saya mo. So amo na gani sa mga pumuluyo bala ko ng mga nag-inom-inom na bala Bamudan, no? Yung inom ako ang ginaano sini Bamudan, ang ginainom nila dapat sa chan, hindi sa ilang ulo Bamudan, kasi kung kasisa nilalistay kamay nga nilalistay sini nila, no? Ang epekto balang o kung ang madangtan lain na Bamudan. Sa Bamudan, isa ka Okay. Yes, isa ka top 3 street level individual dito sa La Carlota City City Police Station na Bamudan. So dakop sa bypass operation Bamudan kung sa diin agin patigayon ini sa Sitio Carolina, Barangay 2, Poblasyon, La Carlota City, Negros Occidental. So ang nakuha ini sa target Bamudan ang nagabalor sa masobra ko na kumulang 50,000 na pesos nga balor sa ginasuspetsahan Shabu, no? Nga ang suspetsado amo si Joas Disamparado. Joas Disamparado, 35 anyos si siya Bamudan, kag anay ini siya preso, no? Naka-avail sa plea bargaining, angot man na Bamudan sa illegal nga droga, kag sini naman liwat, no? Under provisionary, so nagsulit naman sa baligya-baligya kagagamit sa illegal na droga. So Bamudan na gin-monitor siya sa mga kapulisan kag natigayon dito nga nadakpan sa bypass operation. Pagkadakop siya dahil niya kay Libion. Amogid na Bamudan, so amogid na permi ang nagakalatabo biskan sa diin nga mga bypass operation, no? Nga daw atong sila pa ang kanunuoy o na sila pa ang wala sala kay kisa ginapanginwala pa ini nga hindi kuno ila ini ang illegal nga droga nga mismo sa ila nagigani halin nga mga bulsa kung kakisaning o na sa posesyon na ginila Bamudan. Sa Bamudan, pamatian naton ang impormasyon kag detalye nga mahatag ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe. Okay. Sige, Bing. Ti ang ining sambit yang suspitsado ni na-file na sang kaso. Yes, sa Bamudan. So, pagkapasakaan ini siya sang kaso ng angot sa paglabag sa Republic Act 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Bamudan. Ti ang pamangkot sina diri ang ining suspitsado nga ini siguro madugay na ini nagahimos ang siniyang aktibidad. Amugid gani Bamudan kay isa nga nagliligad pa, no, na pasakaan na ni isang kaso, so nakaagi na ni siya preso, so may posibilidad dito Bamudan sa nga pagwa niya sila siguro wala pa na bulana naman o na natuigan nagbalik naman ini sa paggamit kag pagbaligya man Bamudan sa illegal nga droga. Manang good life kung kasi Bamudan kay ginagaan at sansa nga magabag-ong kabuhi so po datan pamilya pero do usikan lang ini Bamudan, no? So nakapila lang man ni matakan ang pulis mga sa sige ka pahanumdum sini sa mga gamit sang illegal nga droga pero do wala gyapon sa nga kadudlaan na Bamudan, no? Halos kada adlaw may ara sa nga bypass operation kay halos kada adlaw man may ara gamit kay nagabakal sini. So amala sulit-sulit lang sa gihapon na Bamudan, no? So kung magpadayon pag idini sila sa ilang paggamit yung pagbakal, so ang mga pulis padayon man sa gihapon ni Bamudan sa pagpang-aresto sa isang mga nagabaligya sa mga illegal nga droga kang nagagamit. So kabay pa Bamudan ang adason nga madakpan ining mga drug lord kag mga dagkuan bala Bamudan kay ang sa subong mga gulogagmay pa lang kaluyan dason mga dagko na ganyan mga
may mga dagko lagi nga mga may mga posesyon sa illegal nga droga Bombodan. Oh, sige. Kinakandakan ng surveillance dahil Amo ni siya. drug personality natin ito, dati nang nahuli natin ito, nag-avail lang ng plea bargaining. So na-monitor natin, may mga reports na engaged pa rin siya sa illegal drug activities. So continue sa ating surveillance. Kaya nga nagkaroon ng ng drug sinagawa natin yung bypass operation and then nag-result sa eventual arrest nitong suspect. Okay. Kuan Mangali, nakaagi na Mangali under surveillance Mangali ni. Magid ganit Bombodan. Kahit isang nagligad na preso na siya mo, so naka-avail sa plea bargaining. Aga mo naman liwat, nadakpa naman sa gihapon, depende na sa korte Bombodan kung pagwaon pag ini sa liwat, kibase pagwa pag ini liwat na tinunto naman nila. Kung sa tion nga mapriso ini siya, kay nagligad, nadakpa naman siya, nag-plea bargaining ini siya, hindi na siya maka-plea bargaining liwat, kay once lang ni. Kung mapriso, pag hindi siya makagawa pag liwat, sa dason basi hindi na siya madakpan, basi makita na lang ni siya, masapwan. Sa mga nag-engage sa illegal drugs, kung nakasalbar ka mo karon, nakasalbar ka mo buwas, nadakpan ka mo, nakagawa lang, pagkadason hindi na ka mo na madakpan, kay kamo, masapwan na lang. Masapwan na lang. So, dapat na Bombodan, kung subong pa lang ini, kung nakagawa na sila, kagigindaan at nagaan na sa nga tsansa sini Bombodan, sang layi, magpag-ong kabuhi na kahit may mga pamilya pa ng event sa ida, hindi nila pag hulaton, nga madakpan sila liwat, nga mag-suprer naman ni ang ilang mga pamilya sa ila ginimo, kahit siyempre, Mailan ko na makadakop, idiya o kun pulis, kung na makadakop, abi sila, riding in tandem. Ate Bombodan, hindi na naprituhan ang amo ginambal nga masapuan na lang yun sila. Delikado riding in tandem mo. Amo gid gani Bombodan, mas delikado pag ini ang riding in tandem sa pulis kung kakis Bombodan. So amo na Bombodan ang ginapanugyan gid sa ila nga ang nagagamit sini kay nagabakal sa illegal nga droga nga kung pwede lang unta ta nagid inin ila Bombodan. Okay, sige. Sa Bombodan, para sa pagpangalaga sa Bumbo Report Sunday edition, ini si Bamboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bukod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. 23 minutos, banwa nakaligad sa tag ng alas 5. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Dugang pa nga mga reports, may walo ka mga anay miyembro sang New People's Army nga nagbalik sa sabak sang gobyerno nga sa pagbalik nila sa sabak sa gobyerno gin-enroll ini sila sa ALS, Alternative Learning System sang Department of Education. Nakaluyan man kag nakagraduar. Mahimo nga mo ini ang ilang nga mangin dalan sa ilang nga kadalagan. Ang pagtapos nila sa ALS, kay kung magsagad ka tuya pabukid, ka magsagad pasaan sang Armalite, kag dugay-dugay ni mo paktan basi maingkwentruhanay ka mo sang soldado sang gobyerno, di kaluluoy man ang mga pamilya nyo kung magkalamatay ka mo or may napatay ka mo nga soldado, kaluluoy man ang pamilya sa soldado. Kaya sa pagkamatuod lang, way man kamusang dapat nga awayan. Gani, soldado sa gobyerno kag kamu abing nga mga New People's Army. Sugo lang na abi isang ginatawag nga sitwasyon nga ara ka mo sa kabukiran kaya nag-rebuildi ka mo da. Ang mga soldado sila mo. Tiyan mo ng mandate sa ila nga panglagson ka mo, tiingkwentruhanay ka mo da. Mangin mapatay man ang sa bahin sa NPA or mapatay man ang sa bahin sa kasoldaduhan, Philippine Army. Pariyo lang na gyapon nga Filipino na patay.
Kag kung sumahon, way man ang ining nagpinatsanay, ang ining naging kwentruhanay sa kabukiran, hindi ba way man kamuyas ang personal nga away? Way man kamuyas ang personal nga away, masiling abi nga, ay nang si Private First Class Daniel Lecciones. Siya kay kumusoldado na, kaaway ko na siya nga mortal, do hindi man amo sina. No? O kung si Ka Ruming, kaaway ko kay soldado ko sa gobyerno, ti NPA siya, makuan kami, ma-enkwentruhan na kami nga duwa. Tido hindi man siguro amo na. Patrolya ko sa kabukiran kung soldado ko kay tungod nga amo nang mandato sa akon. Ang mga NPA naman nagalagaw man sa kabukiran kay mo nang mandato man sa ilang nga pamunuan man. Then nagsinugatan na, nagpinatsanay sinong pirding kag sinong daog da. Wala sing may nagdaog, tanan kapirdihan. Sa mga sa grupo sa New People's Army, kung may mga membro kamo nga naka-realize na kag nagbalik sa sabak sa gobyerno, kag nagpangabuhi naman niya sa lain naman niya nga banas nga ila ginusoy, pabayaan nyo na lang, hindi nyo na paghingabuton. Kay kada isa sa aton may kaugalingon man niya nga pagpati mo. May kaugalingon man kita nga pagtuo. Kung ang pagtuo nato niya subong, lain, kay ikumpara naton pagkabuwas ni, hindi mo na niya mag-question. Kung sang una, obdanay ka mo, kag subong hindi na ka mo obdanay, hindi nyo na niya mag-question. No? Kaya nagbagong buhay na mo. Balik sa sabak sa gobyerno. Di para sining walo ka mga former rebels, no? Mga rebel returnees. Ang nakakumplito sila sa ilayang alternative learning system. Kung na ito na report si Bombo Gracelyn Lobaton, aran sa sapya kilinya. Okay, Bombo Grace, please come in. Yes, Bomodan, ang pagbag-o, gin pamatudaan gid sang 8 ka mga former rebels, no, sa Central Negros, Bomodan, specialmente sa Gihulngan City. So, ini sila Bomodan, gin kompleto nila ang ulo ka bulan, no, nga program, alternative learning system o kun ALS, Bomodan. So, nagraduar ini sila, kag lain-lain ni ilang ang mga year level, Bomodan. No? May anong diri ka mga laki, kag duha ka mga babayi. So, Bomodan, ang 5 kabilog nga mga former rebels, ma-enroll sila sa elementary level. No? Samtang ang isa remain sa basic literacy program, Bomodan, kag ang duha, ang pasa na Bomodan sa accreditation sa equivalency or A&E assessment sa certification process, no, nga ma-undergo sa junior high school level, high school level, Bomodan. So, nagpasalamat, no, ang 8 ni ka mga former rebels, no, kay sa paggalakat sang panahon, Bomodan, nagraduar na sila. So, naipakita ni Bomodan according sa commander sang 62nd Infantry Battalion nga makatapos kini sila Bomodan hasta college, no? Kung suportahan lang gid Bomodan, padayon nga pagsuporta. So, nagpasalamat man sa GCTF LCAC, no, ang mga kasundaluhan nga nagsuporta sa 8 ni ka mga rebelde Bomodan. So, ang isa pa ni sila balo pa ni Bomodan, no? Ang ila sini nga mga edad ara na yun sa line of 2, no, going na to ang isa 40 plus ning iya nga edad Bomodan. So kanami bala pamatian, no, nga nagabunga ang ginahimo sa aton sining mga kasundaluhan kag pila pa ka mga grupo nga hatag sang pagsuporta sa aton sini nga mga surrenderies, no, nga mga rebelde. So Bomodan, pamatian ta ang pahayag sang 62nd Infantry Battalion Commander nga si Lieutenant Colonel Melvin Flores ng Philippine Army. Una sa lahat, nais kong magpasalamat sa local task force ng Gihulngan at lalong-lalo na sa mga guro na bumubuo ng DepEd Gihulngan sa pagsasunikap at sa pakikipagtulungan ay nakatapos yung 8 sa ALS na education system
10 buwan ito na binuno ng estudyante at ng mag-aaral at saka tinulungan din natin kasabay ng lokal na pamahalaan upang makagraduate sila. 2 sa kanila ay papasok na sa junior high school. 5 naman ang pasok na sa elementary level at saka isang basic literacy program. Grades nila ay nasa 21 to 33 pero meron ding isa na 43 years old. So, sa kasalukuyan ay tinutulungan sila ng lokal na pamahalaan bukod doon sa mga natanggap sila sa ICLIP, sila ay naipasok na rin bilang kawani ng mga job orders upang makatulong sa pananatili ng seguridad at ng development ng gihungan sa kasalukuyan. So bukod doon, ang pangarap namin sa kanila ay makatapos ng pag-aaral. Actually, yung iba ay gustong makatapos hanggang kolehiyo. So kung ito ay magpapatuloy, sa tingin namin ay ito ang isa sa mga daan upang tuluyan ng matapos o mawakasan ang local armed conflict dito sa ating Central Negros. 2 sa kanila ang babae at 6 yung lalaki. 4 sa kanila ay married, 3 ang single at ang isa ay balo dahil pinatay yung dati niyang asawa na armado din. Sir, ano pong mga reaksyon nila? Excited sila at talagang porsigido sa pag-aaral. Kung sana ay nabigyan sila ng pagkataong mag-aral dati kasi yung iba dito ay nahikayat habang sa murang kaisipan or minor pa nung sumampa sa NPA. At ay nais kong pasalamatan muli ang local task force ng Gihulngan, ang DepEd ng Gihulngan dahil sa patuloy na pagsusumikap upang mabago ang security situation sa Gihulngan at maging peaceful na ito and develop. Dito naman sa mga nakapagtapos ng ALS, ako'y taos-pusong congratulate ang inyong pagtatapos. Sana'y pagpatuloy ninyo hanggang makatapos kayo hanggang kolehiyo. Upang sa gayon ay mas maging makabuluhan o mas makatulong pa kayo sa ating inang bayan. Dito po sa mga natitira pang 30 rebelde ng Central Negros 1, ako po ay umaasa pa rin na mayayakap ninyo ang kapayapaan at dahil dyan ay makakaasa po kayo na isa ito, ang ALS ay isa lamang sa mga benepisyo ng IC. Tutulungan po kayo sa pag-aaral aside from health services, legal assistance at livelihood assistance na ibibigay ng ating pamahalaan. Lahat po ng pamamaraan ay gagawin natin upang maiwasan ang pagdanak ng dugo at kaisa tayo lahat sa pagunlad ng Central Negros. Okay. Bumbo Gracelyn? Yes, Bumbodan, congratulations sa mga 8 former rebelde na nag-graduar sa program sang ALS. Almost all the tourism So, Bumbodan, ini ang report nga nagikan sa patrol. Ini si Bumbo Gracelyn na ba ito report para sa pamamaraan natin ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basaradyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Report gikan sa patrol, nagdulong sinyo sa oras 33 minutos sa nakiligad sa tag ng alas 5. Ginakulabos na kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Updanay kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized.
Masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Ini kaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano. Publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon.
Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sa randigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ako ang inyong abyan sa kahanginan, si Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Kaupod gihapon naton ang aton matutom nga partner sa program nga si Father Francis Perez, Cora Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, para sa paghatag sang laygay sa aton tagpadala sang ila istorya. Antes kita magpadayon, ginatamyaw ko gid si Father Francis ang isa ka warmest welcome diri sa aton programa. Welcome sa aton programa, Padre. Maayong adlaw sa inyong tanan, si Father Francis Perez liwat sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Kaupod kay Sister Ameline, kag sa tanan naton nga mga katapo sa sininga istasyon. Kag subong man ang aton nga pagbasa sang madamo nga mga sulat nga sa diin inyo ginapadala diri sa amon. Madamo gid nga salamat. In one way or another, isa ina sa mga support nga sa diin kadamo gid sa inyo sa nagapamati sa aton nga programa bahin sang pamilya. Kinahanglanon gid ini. Upod kay Hasmin, aton ipangamuyo ang iabugos nga pamilya. Mangamuyo kita. O Dios nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Iampo naton karon ilabi na gid ang palaligban ni Hasmin, kag para man sa maayo nga pagsinalayo sa ilatanan sa ila panimalay. O Ginoo nga tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa, kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga matag pamilya, dugang nimo nga ibuubo ang imo grasya. Paagi sini, ila maeksperiensyahan ang imo pagpanghikot, hugpunga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Initanan amon ginapangayo sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Hasmin sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Magasunod man sini ang panugdaon ni Father Francis. Dear Padre, ihinago na ako sa ngalan nga Hasmin, 14 years old. Ang akon mga ginikanan, hindi pareho ang relihiyon. Ang ginaligban ko, kung nga permi lang nila ginaawayan ang parte sa relihiyon. Gusto ko mga pangayuan sa imo sang laygay ang amon nga sitwasyon. Agud nga mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Oy, Hasmin, himos na, kay masimba na kita. Ma, si tita nagsiling nga ma-flower girl kuno ako sa kasal niya. Pwede lang na, ma. Bisan lain ang ila relihiyon. Okay lang na, anak, ah. Wala na yung problema sa akon. Matuod, ma.
Yay! Happy gid ako kay nagpasugot ka, mamo. Sigurado nga happy man si tita, sini. O, sige na. Dali na kay adlaw na kita, ho. Dalon mong imo rosaryo, ha? Kay marosaryo kita antes magmisa. Ate, sige ma. Ano ganito ang mga glorious mysteries, Resurrection, Ascension, Descent of Holy Spirit, Assumption, Coronation. Ay, ate, sige, madali na kita, kay ginahulat na kita ni kuya mo. Amo sinang akon Iloy, Padre. Very open siya sa amon pakigupod sa amon mga tita. O galing ang akon mga tita, daw ginaipit nila kung kaisa si mama sa pagpadayon ko. Nag-request na nga ako notod nga kung pwede ko, no? Ikaw ko na mag-take charge sa prayer service ang... Paul, balaan mo naman nga lain ang inyo expression sa pagsimba. Mabulig ko sa kasal, sa kusina lang ko iya. Family affair ini. Gani gusto man nilang ara ka. Oo, gani. Family affair man gani. Pero, hindi nyo man ko pag-ibutang sa alang-alang. Padre, amo inang ginaproblemahan ko subong sa akon pamilya. Kagusto ko mabatian ang imo mga laygay. Ang tagpadala, tawgalang kay Hasmin. So karon ni adlaw aton ginpili ang isa naman kasulat sang isa ka 14 anyos nga bata baw nga nagaproblema gid about religion. Kag isa gid ini sang madamo nga mga problema nga sa diin nagapatunga subong sa mga mag-asawa. So antes na kong tagaan, Anay Hasmin, thank you, gid, sa pagpadala mo sa imong nga sulat. Baw, katahom gid sini nga sulat, kay ati at least, involved dire ang aton niya nga pagtuo, in at the same time, ang aton nga mga practices sa relihiyon. Now, ako na dumduman sa una, ang sinadto pa, pre-Vatican II, nga mga bilip sa mga katigulangan sa una, bisan sa simbahan, nga nagasiling, at the back of the church, there is no salvation. So ano ina? Sa likod sini nga simbahan, way kuno sang kaluwasan. Kagang iban pagid iya nga nga mga reliyon sa buong nag-claim nga sila iya luwas na. Okay? O thank you very much kay luwas na kamo ya. Una-una lang kamo kay kami iya matinguha man kami nga makaabot man kami sa inyo iyang ginapatihan nga luwas na kamo. Now, Hasmin, ang imo nga problema amo ang pagtuo about religion. Sa tatay mo firm sa iya nga disiplina sa inyo, kag siya iya non-Catholic, kag sinanay mo iya Katoliko. Now, sa subong nga panahon, kung aton nga tanawon, sa adlaw sang pagkasal, ay na ginapilit ang mag-asawa, ilabi na gid kon mixed marriage, lain ang relihiyon sang lalaki, lain man relihiyon sang babae. Pero kung mapakasal gani sa simbahan sang Katoliko, may ara na dira iyang ginapirmahan sa isang lalaki kag babae kag ginadala sa obispo kag nagapromesa dira ang non-Catholic nga ilabi na gid kon lalaki siya kag ang babae ay Catholic nga ang pag-nurture kag ang pagdudlo sang pagtuo sa mga kabataan pagkatapos ng ilang kasal ginatugyan sa Iloy. And at the same time, subong way naman ginapilit nga pabunyagan gid. Pareho sang iban sang una pa iya nga mga practices sang simbahan nga kung hindi ka iya Katoliko, ka mapakasal ka sa simbahan sang Katoliko, bunyagan ka gid antes ang kasal. Pero subong way na ina iya. Ginatagaan na sang freedom ang both parties kung ano ang ilayang i-exercise sa ilayang pagpangabuhi sa ulihi. Kung siya nga Katoliko, okay, pabilin ka Katoliko, kung pamanahon niya iya Protestante, o kung ano dira nga reliyon, okay. Now, pagustuhan, pero ang the same gyapon nga ginsiling ko nga principles sang simbahan, ang Iloy amo ang matudlo sang pagtuo sa kabataan. Ilabi na gid sa ilang nga pagdako. Nga, mangod kay ginapilit lang kun kisa, halimbawa ang lain nga reliyon, nga mapabunyag bangod kay mapakasal sa Katoliko.
Ti pagkatapos ang kasal, bisan pa nakapabunyag, balik man agyapo niya sa ila iya kaugalingon nga practices bilang Katoliko. Ti ang problema subong ni Hasmin, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, kiti kanami gid iya sa kay Beth, sa kay nanay niya iya, kay ti gusto niya i-rare diri ang iyang kabataan sa pagtuo nga sa diin iya gindakan ka Katoliko. Apang ang problema diri naman iya kay ti ang iyang tatay nabilong iya sa another sect kung sa lain nga relihiyon. Ti diri nagasugod ang konflikto. Sama-sami nagailinaway bangod sang pagtuo. Kagang ginaawayan pa ang teaching ni Christ. Si Kristo nagtudlo gilang sa aton nga nga maghigugmaanay kita sa isa kag sa isa. And at the same time, ang katahom sa iya gintudlo sa aton tanan amo ang aton niya nga unity, and at the same time ang aton nga pag-isa kag pagpangabuhi sa ang iya nga ginatudlo para sa aton tanan. Sa mga mag-asawa bala nga nagapamati subong ilabi na gid sa nagkalain-lain nga relihiyon, istoryahan naton sing maayo. Para sa akon iya ay bilong na iya sa ginatawag naton nga hindi old school, kundi ang isa iya ka dapat nga aton tan-awon even during the time ni Paul VI, kag sumo ni John Paul II, ang Santo Papa nga nangin santos na, amo ang ecumenism. Ang aton nga pagpangabuhi, bisan nagkalain-lain ang aton nga relihiyon kapag tuo, pero dapat kita iya magtamdanay bilang mga anak sa Dios ka Kristiyano para dire. So amo man inagani nga nabutang sa ital-ital ini si Hasmin, bangod kay ti Katoliko si iya, kadason pagkatapos ginapilit pa nga upod sa ilang services, no? Matawag dato nga services. Kaya nga ato niya sa Katoliko simba, ila services pagtawag nila sina. Di kay nagaproblema dire. Kag permi pa ginapuwersa ang si Beth sang iyang mga bayaw bangod sang ilang pagtuo. Tani nang i-exercise naton ang freedom. Ang freedom sang relihiyon ka ang freedom sang pagtuo. Kay diri siniya makita naton permi nga kung may mga pareho siniya nga respetahanay sa aton nga pagtuo, ti ara man ang harmony para sa sulod sa aton nga panimalay. O pareho sina karon, ti malakat ikaw iya Bet o pod sa kay Hasmin masimba da sa Rosaryo kag iban pagiti sila yawa ay siniya. Ang lain pa siniya kay ti amuning tunaan sa ang kalawayon. Abi nyo, may isa ko ni ka-eksperyensya sa isa ka parokya nga I will not mention the names ang lugar. Pero kanami gid sina nga panimalay. Ang ilang nga tatay Mormons, ang isa niya kabatay Katoliko, ang isa iya bata Aglipay. Daw tanan-tanan matawag na kon one of the most religious family. Nga ahaw kay lain-lain na ilang nga belief. Lain-lain na ilang nga pagtuo. But to tell you, every time nga kada tuig naga-reunion, one time gin-invitar ko nila, kag natabuan gid nga ang host family sadto amo ang Katoliko, no? Couples for Christ pa sila nga mag-asawa, kag at the same time tigid kalapit sa simbahan kag ang asawa inang Catholic Women's League, no? Si WL. Ti sa ila balay na tuon ang sa sina nga tuig ang ila reunion. Ti chimpo na sang pagkaon. Ti natural chimpo sang pagkaon, nag-start kita sa aton iya nga prayer and thanksgiving sa aton Ginoo sa sang pagkaon. Ti kag siya ang nag-lead sang ila nga prayer. Kag amo gid ang natabo, samtang naga-pray sila before sang grasya sa pagkaon, ang tanan-tanan nagahipos, samtang nagapangadi. Kag pagkatapos pangadi, ti dunga naman sila kaon. Which is katahom sini nga pag-practice kung aton tan-awon, kay ti ara ang mutual respect sa isa kag isa. Kag at the same time aton ginatagaan sang ligwa ang isa to exercise sang ila nga freedom sang ilang nga religion nga way ginaawayan. You know, I do believe nga religion cannot save us. Kundi sa masami ang aton Ginoo nagatudlo gid sa aton sang aton maayo nga buhat ang aton nga pag-atinder sa mga depores among depor, ang aton nga compassion kag mercy sa mga nagakinahanglan, nga ti posible nga ma-consider naton ini nga mo ini ang passport naton going to the kingdom of heaven, kay siya mismo sa
iya nga Ebanghelyo sang Last Judgment. Nagasiling siya dira, kung ano ang imo ginahimo sa labing kubos nimo nga utod, ginahimo manimo ini sa akon. So, amo na nga hindi kinahanglan nga awayan ang relihiyon. Di, isa ini kuntani sang aton nga i-practice, labing hinigugma nga mga kauturan, bisan ano man nga sahi sang denomination, creed o kung relihiyon ang aton nga ginatuuhan. We can share and at the same time, pwede kami iya nakadiscuss sa maayo nga mga bagay nga buhaton, but never why kami nagabatihay sa isa kag sa isa. Nga ahaw, kitiway ka mangyapon siyang daugon ra sa dibatihay. Ang iya pas na nga resulta inaway. Ti amo ina nga ang principle nga ginsiling ko sa ilang at let us not discuss religions, let us build up human relations and practice sa ginatudlo sang aton Ginoo to love one another. Ti hasmen, ini bala nga problema nimo, kang problema sang tatay kag nanay mo nga ini, sang non-Catholics ini nga si tatay mo, kag kamo iya kag imo iya nga pagpractice sa imo iya nga pagtuo kag reliyon, hasmen, salamat gid, even 14 years old ka pa lang pero nagarintoy ng utok mo sa nagakatabo sa inyo panimalay kaya sa inyo pamilya, bango nagkalain-lain ang relihiyon, no? Ti bangod sang relihiyon, mabulagay ka mo nga mag-asawa, immature in ang klase iya sang desisyon, kaysa nasiling ko na, tani ang relihiyon ang aton nga pagtuo, amo ini magagiya sa aton. Hindi iya amo ini magadivider sa aton. Ti amo na nga let us respect one another, most especially sang aton nga creed, sang aton nga pagtuo, sang aton nga relihiyon, kag sang aton nga mga practices nga sa diin aton nga gindak-an. Kay isagi din sa mga importante para diri, no? So amo na nga sa nasiling ko na liwat hasmen, no? Hindi pagproblemahi ini o galing kay tinabutang ka sa tunga-tunga, 14 anyos ka pa lang subong ginabutong-butong ka na, kung diin ka dalon, kung ikaw iya ma-opening prayer o kung ano dira, ti hindi na magkasinanto. Bisan family affair pa kung kisa. Sa mga nagapamati subong, please likawigid ninyo ang diskusyon at the same time ang debatihay kay waay gid kita sang makuha nga ganansya sining ato na ginahimo kon relihiyon ang paghahambalan. Ang pinakaimportante ipangabuhi naton ang pulong kang ginatudlo sa Dios para sa aton tanan, to love one another, and at the same time may balatyagon kita, may compassion kita, may kaluoy kita, may mercy kita, and at the same time siling ni Pope Francis nga aton tagaan sang importansya ang mga tao sa periphery o kon ang mga tao sa palibot nga way natagaan sang igtalupangod ilabi na gid sa sosyudad kag subong man sang simbahan. So sa inyo tanan, let us love one another katulad sang pangamuyo sang aton Ginoo sa yaamay sang naga problema ang madamo sa kalibutan ang siling niya, Father, that all may be one. Amen. So si Father Francis sa gihapon nagpaalam sa inyo, upod kay Sister Amelin, kag sa tanan nga mga miyembro sa sining estasyon, kag sa aton liwat nga pagkita na sa madason naton nga programa. May God bless us all. Ginapasalamatan gid naton si Hasmin sa iya pagpadala sang ila istorya. Kag subong man sa imo pagsalig sa aton programa. Salamat gid sa imo pagpasakop sa sininga Domingo. Kabayng ang Espiritu Santo amo ang maggiya sa matag miyembro sang inyo pamilya. Mga utod ang aton pulong, makahugpong ukon, makabungkag sang aton mga relasyon. Kabay pa nga ang grasya sang Espiritu Santo amo ang mag-inspire sa aton, agod aton gid pilion kung ano ang makapaayo kag makadala sang paghidait sa aton pamilya kag sa aton mga relasyon. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Hasmin, subong man para sa iya mga katiyaan kag mga paryente. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimudo sa pagtuman sang imo kabubuton, kas pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sa Nazaret,
Kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diyos non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa sagrada pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa amay kag sa anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog, para bla ang tanan ko, rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Mga abyan, akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Subong man ang tanan nga nagabulig agud ini nga programa, mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtub na lang anay kita diring mga utod kag magabali kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sa aton radyo. Kabayng ang bendisyon sa mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod,
29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City, o kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubun